Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Principal sang Manapla National High School patay matapos maaksidente sa motorsiklo. Duha ka mga persona patay matapos makuryente sa separado nga lugar sa Bacolod. Sa balita nasyonal, ginhimo nga paandam ni Presidente Duterte sa Estados Unidos agud makakuha sang 20 milyones ka doses sang bakuna ginakabig ni Senator Lacson nga hindi maayo nga tikang. Mga pila ka soldado kag miyembro sa PSG kumpirmado nga nabakunahan na sa COVID-19 vaccine. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Disyembre 29, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa May TC. Good morning, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action, happy Tuesday of course. Dapat everyday happy. So sa nagaupod sa aton subong aga, good morning, Gid. Ha? Daw Manila. Of course. Do Manila. Yes. Good morning kay Sir Philip Alonsagay, Action Boy. Ara Yes, siya. good morning. Kay Ma'am sino pa? Eleanor Fukuda, of course. Okay. Oo, good morning, Kay Lito ma'am. Secondes, good morning. Watching from Riyadh siya. Kay RR Muntua, good morning mga idolo ko sa kanginan. Ari na, huyo pa na ang mga balita para magkarapuling kita tanan sang balita nga kamatuuran. Tuktok ka, tadtara sang pino kag isulod sa gantangan. Bongga! Perte na. Good morning, ala sa imo, kagawad RR. Kay Janet Ledesma, good morning man, Ma-Earl. Kay Lane Trebial, good morning. Kay Gerald Guillermo. Kabalo ko dyan pa nagbasa ay. Abi ko si Bisan Suli ay. Abi ko si Gerald Anderson ng Ay, hindi. Busy pa siya sa resort. Kay Gerald Guillermo, good morning, Action Boy. Happy New Year. Kag sa kay Action Dorel, ginatamyo ko gali. Taga Villa Elena. Sa tanan nga taga Villa Elena, ginatamyo ka mo ni Gerald Guillermo. Ang Villa Elena, yan ni Doña Elena, hindi man. Ambot lang mo ko ta siya, be. Basi bala pambo lang si Doña Elena, ha? Teresa Linaha Kayaw, ha? Basi iyab lang. Basi. Happy birthday kuno kay Joe, Action Boy. Yes, From Teresa Linaha si Kayaw. Joe Villanueva. Happy birthday pa rin Classmate Joe. mo si Joe. Yes, Sige, oo. sige. Very good, very good. Birthday niya sa mga adlaw. Okay. Kay Lani Trebal, magbanwa family ko no ginagreet niya. Tinadala din si Action Eric, Oo, Kag si dala. SM. RR Montuarihinho, good morning. Mag-uhan man ko sa calendar sa likod mo, Miss Energy. Hindi ba mag-uhan? Kaya manog 2021. Hindi ng calendar ko. Tintinti mo Ako doon nagdoble. Ay. Ano hindi nga calendar? Ay, Oo, oh. tintinti. Nag-December na. Anyway, it's okay. Nga tood may kalendaryo na daw. I do na mag-uhan siya sa calendar. Please remove kalai. Charot. Okay lang na siya. Sige, Action Boy, go. Ikaw naman, Sige, si kay Alex Fuentes, of course, good morning.
Sakay Kagawad, Melchor Baroca Rumbines. Good morning sa imo, Kagawad. Kag advance Happy New Year. Merry Christmas sa imo dira, kag advance Happy New Year. Kagawad, advance Happy New Year. musta? Basi bala after New Year, makapasipalay, kumahapit ko bala Kagawad. Correct. Hapitan mo gina siya. I-greet ko gid siya Happy New Year, Kagawad. In person. In person gid siya. Merly Magtulis, watching from Kuwait. Lensky Palmares from Dammam, Saudi Arabia. Sakay Ederlyn Malunas Sancho, good morning man. Keith Robert Hilsinger from Brisbane, Queensland, Australia. Good morning. Now, Jennifer Prado Torres, greet niya lang ang pamilya Prado Torres, thank you, sa balin sa barangay Sag-ang, La Castellana. Nene Inventor Arosa, Vicente Semiliano, monitor sila sa check-in hotel. Tamyaw lang taga Moises Padilla, Semiliano kag Encarnacion family. Phil, of course, sakay amigo natin Phil Alonsagay. Sakay Mamay Jamaya Kiatzon, watching from Kuwait. Lani Tribal, of course, sa Mursiani sa Galia. Si Danny Pornes Salomante from Dallas, Texas. Ang ayan gid sa Action Torel sa Ibayo. Ayo. I thank you. 12 ni kabilog ang amoy sa niya. Actually, laba ni Shaction Boy. Laba siya. Daw Mumo. Anong Momo? Ang ganso na Mumo. Momo na tawag. Oo, muna Mimi panahon. lang ni Gurakon, kaya hindi kita tanto. Mini Mumu. Oo, Mini Mumu. Perfect. Sige. Okay, kay Ma'am Vanessa Mayo. Ari na si Ma'am Van. Good morning sa imo. Vanessa Mayo. Good morning. Arman Regalado. Ako yung Ma'am Ligaya Abeto. Ay, good morning, Nanay Ligaya. Sige. Ano niya, balya, lately, I was only monitoring on air, kaya medyo nag-busy lang. Ang radio set always, Action Radio Bacolod, every day. Thank you, Nay. Eddie Villacampa Sr., good morning. Si Joval Trinidad, Action Boy. Advance, feeling ko script na ni Good morning, that's Sir Joval. Sige. Wayne Morales, good morning sa inyo. Kag-advance Happy New Year. Standby na kita sa mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sang mga balita lokal. Patay ang principal sang Manapla National High School matapos na aksidente sa ginadalang motorsiklo. Pasado na 7 ang takna sang Domingo sang gabi. Dira sa may Access Road, Barangay 1A, Banwa sang Manapla. Ang napatay ginkilala kay Arnaldo Bionat, 51 anyos. Sa interview ni Action Radio Correspondent Roger Gutib sa kay Manapla PNP Commander Police Captain Janic Bermudez, mahimo nga nakabunggo sa bato sa higad sandalan si Bionat nga nagresulta sa pagkatumba sa inadala nga motorsiklo. Gindala pa sa ospital si Bionat apang gideklarar nga dead on arrival. Patay ang duha ka persona matapos na kuryente sa duha ka separadong nga lugar sa syudad sang Bacolod. Una nga na kuryente Domingo sang gabi ang 12 anyos nga lalaki sa High Street Building, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Ang biktima ang pumuluyo sang Purok Malvar, Cubay, Barangay Villamonte. Kagindala sa ospital ang biktima apang inyang gindeklarar nga dead on arrival. Sulo kay Police Master Sergeant Jagger Sibuan, ang investigador sang Police Station 4 nagsaka sa rooftop sang amo nga building ang biktima. Kag-aksidente nga nauyatan ang live wire, rason nga na kuryente kag napatay. Patay man ang isa construction worker matapos na kuryente sa ginaobra nga bodega sa Purok Isla, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Ang biktima ang ginkilala naman kay Marjun Abreu, tumandok sa Banwa sang Kawayan. Nakita na lang ni Richie Gilleroy nga patay na ang upod niya nga si Abreu nga nagasablay ang tiyan sa kuryente. Nagapati si Police Master Sergeant Jagger Sibuan nga posible nakadasma ang biktima kag didto nagtupa sa live wire nga kuryente.
Ginpalayag naman ni Police Major Junji Liba nga wala ini nagkulang sa pagpanumdum sa iya mga kapulisan kung illegal nga droga ang paghahambalan. Suno kay Liba, sa tanan nga tinion ginahambal niya ini kag magluwas ni may ideya naman ang kapulisan sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte para sa internal cleansing. Ini ang reaksyon sang hepe matapos nagpositibo sa mandatory drug testing ang iya isa ka pulis. Mismo si Liba nagprangka nga hindi sini ma-monitor ang iya kapulisan sa tanan nga tion. Ilabi na gid kunyara amay ni sa day off. Ginlaragway pa sini ang nagpositibo nga pulis nga hipuson kag mapisan sa trabaho kunyara sa police station. Ang nagpositibo sa droga aside ni bilang traffic investigator kag nagaupod man sa mga drug operations. Madumduman isa ka korporal ang nagpositibo sa pilalang ka pulis ang Negros Occidental Police Provincial Office asang ginpaidalom sila sa drug testing. Sa dugang balita lokal, pagatutukan ni BFP Regional Director Senior Superintendent Jerry Candido ang paghanas sa mga miyembro ng Bureau of Fire Protection para sa Special Rescue Unit. Sulo kay Candido, sa mabot nga bulan sa Enero 2021, pila ka bag-o nga BFP recruits nga naggraduar sa medical courses ang ila paghanason para sa rescue kag medical responders sa aksidente nga posible matabo sa mga mayor nga dalanon sa syudad sang Bacolod kay iban pa nga lugar sa probinsya. Dugang pa ni Candido sa Pebrero 2021, natalana nga maabot sa syudad sang Bacolod ang isa ka brand new rescue fire truck nga gindonar sang iya mga abyan. Madumduman nga una nga nag-abot sa syudad ang BFP ambulance nga nagaserbe karon bilang quick responder sa sur nga bahin sang syudad kag ang mga nagpahamtang sa barangay Pahanukoy. First order ko is really to keep their equipment operational. Pag may mga find ways nga makayuda yun. Anyway, I am always here to keep them fun. No? And ayun tuwan nga makita ang isa ka partisyon nga ipiway katingwa nga makayuwang fire truck. Kapagin sang pahayag ni BFP Regional Director Senior Superintendent Jerry Candido. Ginanagrahan na kahapon ay kapitong Bureau of Fire Protection Substation nga hamtang sa Barangay Mansilingan. Suno kay BFP Regional Director Senior Superintendent Jerry Candido, isa lamang ini sa iya handom sa tuyo nga may madasig nga makaresponder sa tion nga may matabo nga sunog sa lugar kag kaiping nga mga barangay. Magluwas sa bago nga inaugurahan, plano ni Candido nga pagpatugod man sang fire station sa may circumferential road sa Barangay Bata kag diri butang isa ka rescue truck nga may karga sang basic rescue and extraction tools matapos may maluan nga madamo sang aksidente nga nagakatabo sa lugar. Si Candido amo ang nanguna sa inaugurasyon kahapon sa Barangay Mansilingan. Liwat nga ginpaandaman ni Police Colonel Calixto Mabugat, ang Chief of Staff sa Internal Affairs Service sa Camp Crame, ang kapulisan nga likawan ang pagpalupok sang armas lothang sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. Suno kay Mabugat, ang pulis nga madakpan nagapalupok sa armas lothang nga hindi duty, dako ang posibilidad nga makakas sa serbisyo. Suno pa kay Mabugat, ginatagan sang 60 dias ang investigador nga ma-resolve ang kaso nga indiscriminate firing labi na kon pulis ang involvado. Nag-apilar si Mabugat sa publiko nga kuhaan sang video ang pulis nga nagpalupok bilang ebidensya sa pagpasaka sang kaso kriminal kag administratibo. Dismayado naman ang pamilya Relatos matapos nga wala na nakapagiangot sa ila ang drivers ng truck nga involvado sa natabong aksidente sa Disyembre 22 ang gabi sa Circumferential Road sa Barangay Alhis, Ciudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Edna Relatos Iloy sa napatay nga si Prince Joaquin Relatos nga sang natabo sa ang aksidente. Nagpromise ang drivers ng truck nga magabulig ini apan sa karon wala ang pamilya nakabaton sang komunikasyon kag bulig gikan sa sining driver. Samtang padayon ang pagapilar sang Iloy sa driver sang pribadong sasakyan nga nakambunggo una sa tricycle nga nasakyan ni Prince Joaquin nga magsungka na tungod handa man sila nga magpaareglo. Nawasak ang naunahan nga bahin sa isa ka salakyan nga Suzuki sa aksidente nga nagluntad sa Circumferential Road, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod, kagabi. Suno kay Police Station 3 Traffic Investigator, Police Corporal Richard Di Maala, gikan norte, padulong sur nga bakin sang lugar ang auto nga ginamaneho ni Mario Ortega, 44 anyos sang Fortune Town, Barangay Estefania, Syudad man sang Bacolod. Una nga na sideswipe ni Ortega ang isa ka motorsiklo nga ginamaneho ni Jeffrey Ubaldo, 29 anyos sang Purok Zone 8, Barangay Handong
dumanan sa amuman nga syudad. Si Ubaldo ang nakaangkon sang pilas apan nagpamalibad ni dalon sa ospital. Pagpalayag ni Di Maala maghimo nagtuyo nga magpalagyo si Ortega apan nakabunggo ini sa sugata man nga auto nga ginamaneho naman ni Marlon Andan, 22 anyos, sang Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Wala naman sang pilason sa duha ka masakay sa auto. Arestado naman ang isa ka lalaki matapos madakpan nga naglapas sa curfew kada kuhaan pa sang ginasuspetsuhan shabu dira sa may Barangay 32 syudad sang Bacolod. Ang nadakpan gikilala kay Kenneth Reyes, 43 anyos, sa Barangay 40 syudad sang Bacolod. Si Reyes ang unang nadakpan sa mga kapulisan nga yara sa dalan nga lampas na sa curfew hours. Sang ginrekisa nakuha kay Reyes ang 4 ka magagmay nga sachet sang ginasuspetsuhan shabu. Kaso nga paglapas sa Executive Order number 73 sang lokal nga gobyerno sa Bacolod kag paghupot sa illegal nga droga ang ipasaka batok kay Reyes. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:16. Kag sa aton mga Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sige, good morning na sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Dahil good morning dira sa imo kag Happy New Year. Kay Mau Paguntalan Silverio, greet niya lang ang family Silverio from Hunho, Barangay Gomez sa Pontevedra. Jupeth Rebilio, good morning man. Siling ni Jupeth Rebilio niya dumdumanta niya, good morning Baboy Duran. Dumdumanta pa ka sa DYEC kasang una hasta subong. Yes, asa subong DYEC. Yapo, no? Kalay. Joseph dapat Lusokon, patamyaw lang sa papa niya nga si Fredo Lusokon sa barangay Nabulao, si Palay City, kag sa Lusokon family. Ay, good morning dira sa inyo sa pamilya Lusokon. Good morning, Gid. Rose Wenner sa Germany, good morning dira sa imo and advance Happy New Year.
Sa kay Lilian Bermudez. Good morning, man. Advance Happy New Year. Kay amigo na ton Juan Bol Gallo, Mayang aga, Roberto Juan Bol Gallo, dira sa may Las Vegas, Nevada. Good morning dira sa imo. Judy Dan, sa may Austin, Texas. Yes. Sa kay Naira Salgado Legarda. Good morning. Good day pag ni saya si kan good day pag ni ay ano gani parang na sila gani. Spelling mo, Decode. sorry. I-decode mo ba lang? Lili ang ngalan na, hindi ko makita. Ara Adragle Udaglas Naira na. Ay, Sige, Rosalina Arellano Espadero. Good morning, man. Joseph Tegle. Greet siya lang ang family Tegle, Liaga, Timtim, Villarico, kag sa tanan nga taga Bugas, Barangay Quintin Remo, sa Moises Padilla. Good morning, man, kay Binong 70. yes. Saan pa mag-80 si Sir Mano? Charing. Binong 80. Jack Cordoba, Good mga morning, kagandra sa Landa. imo, listening from Katong, Singapore. Yes. Sige, go. Kay Miss Judy Dunn, good morning and advance Happy New Year. Robert Roma, good morning. Kay Kerfu, Happy New Year. Cory Vidahadra sa may Kuwait. Kay Alex Monteza, good morning. Joseph Pacifico, wala subong energy si Alex Monteza, action boy. Kay mayong aga lang nahambal niya. Basta pasunod pag oran, pas dalom, no? Kay Joseph Pacifico, good morning, action boy and action doral. Monitor kami di subong sa Pusoy Kapihan, San Enrique, Rosalinda Buenafe, Edgar Tizon, thanks Gid. Kay Pan Vino, good morning. Pan-I. Pan Ivino. Okay. Wala ko siyang pan-Ivino. Wala, ano na Bread siya? and wine. Bread and wine. Ang Sige, pan sige. bread, Oo. ang vino, wine. Sige. Thank you for that, Action Boy. Tabyok naman ko da sa mga taga-Katabla, Zone 3, nga ga-monitor, labi na sa Cabrera, kag Corpus Family, watching live sa Toronto, Canada na siya, Action Boy. Martin Aliling, dra sa may Imus, Cavite, good morning. Jun Ceballos, good morning. Dra sa may Hacienda, Teresa, Ibi Magalona, ginagreet niya man, Noel Amar, good morning, Sir Boy. Advance Happy New Year. Joval Trinidad, wow, nami pa kon straight imo buhog. Buhok man, buhok ko ron. Madam Dorel, kagapadugang sa imo charm. Sana all. Thank you, sir. Okay na kuya sa charm, kami charm na ko tos bulaya. Perfect. Ido gali ya. Kala, magbata si Charm, mabulagaan mo kuha, wala Japon, na Japon kabata, kadugay. Char. Gadali. Kay Amelia Deroy Ducol II, good morning. Rizali, good morning. Happy Christmas. Happy Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Kay Eliezer Likayan, good morning. Amayo, kagin share na connection boy, kagin like ni Sir Noel Amar. Thank you, sir. Amo na ya, kung maglanto ka mo, pwede i-share nyo man para at least sa inyo mga friends sa Facebook aware sa mga balita. Correct, connection boy? Correct. Perfect. Kay Faiza Ezil, good morning, action Fred, gina panigoro. Palihog tamyaw sa abo nanay nga si Nanay Niyang sang barangay Kabog. Kag sang iya tita nga si Mira de Paula, halin kay Bebs kag Glee de Paula. Jertel Humayaw, good morning. Anthony, di kagapon si Anthony. Ay nga, gulpi naman ko yung nagmaninay si mo, Anthony. Okay lang? Ba, kagapon ang bayagin dulong, ko ni Maninoy boy. Ay, kalan, hamba ko idulong ang prinsesa. Correct. Diba? Budlay daan, kumadus mo ang prinsesa. Lily King, good morning. Lani Tribal, datuan family ko na ginag-greet niya. Sige, action boy, go. Sige, good morning dira kay Daidy's okay. Kag kay Richard, good morning dira sa inyo. Advance Happy New Year gid sa inyo, ha? Yes. Standby na sa Balita National. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Detalye na sa mga balita nasyonal
Ginakabig ni Senator Panfilo Lacson nga hindi maayo nga tikang ang ginhimo nga paandam ni Presidente Rodrigo Duterte nga pag-terminate sa Visiting Forces Agreement kung ang Estados Unidos mapaslawan nga mag-deliver sang minimum nga 20 milyones ka COVID-19 vaccine sa pungsod. Sunod sa Senador, ang pagtrato sa US kaangay sang ginhimo sang Presidente, nagwa lamang nga nag-settle ng Pilipinas sa Sinovac sang China. Sang weekend, ginpahayag ni Presidente Duterte nga ang US dapat maguntat na sa mga istorya kag sabaylo i-deliver na ang bakuna nga mong ginakinanglan sa karon. Ang VFA manumduman gin-terminate ni Duterte sa bulan sang Pebrero, apang ang termination process makadua na kabeses nga gin-suspend. Ginpahayag sa Armed Forces of the Philippines sa AFP spokesperson Major General Edgar Arevalo nga ang mga soldado nga kalakip sa Presidential Security Group o PSG ang ginbakunahan sang vaccine batok sa COVID-19. Sulo kay Arevalo, ang mga miyembro sang PSG ang mga unang natagan sang vaccine bangod ila nagapangunang obligasyon ng paghatag proteksyon kag pagpasiguro sang seguridad sang presidente sa tanan nga pamahog lakip na ang COVID-19. Ginhimo ni Arevalo ang palayag pila ka adlaw matapos ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga may pila ng kasoldado ang natagan sang vaccine kag sa pihak nga ang Philippine Philippine Drug Administration o FDA ang natalana pa lamang nga mag-aproba sa potential COVID-19 vaccine. Gin-insister sa Malacanang nga wala ginadumili sa lahis ang Pilipinas ang pagpapakuna batok sa COVID-19. Inireaksyon sa Malacanang matapos ginako ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga nahatagan na sang bakuna batok sa COVID-19 ang pila ka gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte kag ang Presidential Security Group. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque nga ginadumili lamang amo ang distribusyon kag pagbaligya sang bakuna. Dunga pa ni Roque, ginbakunahan ang mga soldado nga nagpasugot ni magpabakuna kag ginpahayag nga hindi dapat pag-idalok ang bakuna sa mga soldado para mayara man sila sang proteksyon. Naglabot na sa 410,650 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos ginanunsyo sa Department of Health o DOH ang dugang nga 766. Ang mga lugar nga may madamo nga bagong kaso ng COVID-19 amo ang Davao City nga may 60, Quezon City nga may 46, Benguet nga may 41, Laguna nga may 39, kag Rizal nga may 37. Samtang 104 naman ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 438,780 kag 15 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 9,124. Ang Pilipinas ang may 22,746 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Ginpasiguro naman ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga ginaprioridad sang ahensya ay lawas kay seguridad sang kada Pinoy kasunod sang pagdumili sa biyahe gikan sa United Kingdom. Bangod ini sang bagong variant sang COVID-19. Sa signing ceremony, gipahayag ni Puyat nga ang National Interagency Task Force ang magatalakay sa restrictions agud matutukan ang pamahog nga dala sang bagong strain nga makasulod sa Pilipinas. Sunod kay Puyat, ang mga balikbayan lamang ang mahimo makasulod sa pungsod. Dugang pa ni Puyat, ang Department of Tourism ang nagatutok sa karon sa domestic tourism nga may dako nga papel kag kontribusyon sa bilog nga sektor sang turismo sa gross domestic product sang Pilipinas. Ginapaabot na sang Bureau of Immigration nga tubtob sa masunod nga tuig manubo sa gihapon ang kadamuon sa mga international passengers nga magasulod sa Pilipinas. Ini kasunod sang pag-usmod sa 79% sang kadamuon sa mga international travelers nga nagsulod sa pungsod bangod sa pamahog nga dala sang COVID-19. Sunod kay BI Commissioner Jaime Morente nga base sa statistics 3.5 million passengers lamang ang nag-abot sa pungsod halin Enero tubtob Desyembre subong nga tuig ikumpara sa 16.7 milyones sa 2019. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Liwat, ginag-greet ko lang happy birthday akong classmate, Joe Villanueva. Happy birthday! Happy birthday! Action boy, duga medyo nag-trouble at ang transmitter daw. So, pasensya sa tanan nga naga-monitor sa radio. Medyo may mabatian ka mga ininsik ko, no? May nagasulod. Sige lang, itistingan ginamo niya kayo honin na mga ka-action. Pasensya, gid. So, naga-monitor sa transistor radio. Naga-incheck. Chang lang, chang kwan. Mas lagurong naga-baligya sa sinubat. Kasi mo nagpasayod nila, no? Sinisagiban niya siya baka, ano tama, sinubak sa ano niya sa ano bala?
sinubak sa tinula. Very creative. Ako na yung Correct. subak tani kanya. Subak na yan, tani. Anong ginsubak mo da sana? Na, ako na sa'yo. Very smart, very smart. Well played. Well played. Yes. Inyong ipamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na kita sa Action Report, second portion. Upod nga Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita karon sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Sean Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.